YouTube channel nga live ninyo makita kag mabatian ang tanan mo nga paborito no nga mga programa, mapabalita, komentaryo, drama, tanan yara na sa Bombo Radyo Bacolod. Gani is-subscribe na no sa aton nga mga kauturan kadto kamudira no, may makita man kamudira no sa aton nga mga kabombo sa aton nga YouTube YouTube /NN REGXINOO HTTPS. Makita nyo na Relentless Service to Filipinos. Yes, yara na kami sa YouTube, no? So, hapos na lang sa inyo, no? Mayara na kita Facebook. Kung gusto mo YouTube, mayara na kita sa YouTube, no? Tanan. Para ni sa imo live stream sa aton iyang mga kauturan kag sa aton nga mga kabombo. So, hapos lang gid katama. If ever makuha naman diwat si Mark Zuckerberg, ma-crash naman diwat ang Facebook, don't you worry because yara na kita sa YouTube. Last time dumduman nyo, kahit yung mga kauturan naton, no, syempre, kung hindi kita malabutan sa aton radyo, bala, kung hindi kita malabutan niya sa radyo sa 6:30 kilo, especially ito kayo sa luwasang pungsod, ang access mo through live stream or through Facebook. So, last time, no, ang Facebook, do nadula kita for almost, pila gid tuya ka oras, no? 7 ka oras or 6 ka oras. Alin las 11 sa gabi, tubtub sa alas 7 sa aga, more or less, like, so, ti subong, no, we have YouTube. So, pwede gid ka mo ya maka-subscribe sa aton, no? Sa aton iya nga mga kabombo. Kami na gina mismo sa Bombo Radyo ang negatinguha, no? Para nga mag-inupdanay kita sa mga programa. Kagkabalo kami sa mga kauturan naton, maski sa drama naton, no? Mga utod naton lang nga mga wala na diribi sa Bacolod or sa Negros, no? Sa gyapon sa ibang mensaro nyo, paano kami kapamati man sang tuyang ermitanya man or provincial jail man, no? So, mayara kita Facebook, mayara pa kita YouTube, pwede nyo gid ma-access sa aton iya nga mga kabombo. Alright? Sige. So, sa subong iya nga aga sa aton iya nga mga kauturan, kamusta naman nato ang aton iya nga palibot sa syudad sang Bacolod. Diskusyonan naton kay ang Bacolod City kag ang probinsya sa Negros Occidental by October 16 kay manti di bala 1 to 15 ang quarantine status naton, like diri sa aton sa may syudad sa Bacolod is GCQHR, meaning General Community Quarantine with heightened restrictions. While no, sa aton iya nga mga kabombo, ang sabahi naman iya sang Negros Occidental GCQ. So amo sina, no? So sa gihapon baw tiga pabilin gid gihapon Bacolod ja GCQHR kita. That's why we have to cooperate. Kahapon ano man to yang pasaway nga isa ka traveler na hindi ni kita tani nang kinanglanta pa bala maglusot, no? Kay what if positibo ka, pareho natabo ni kagabi sa Facebook post sang Executive Director sang Emergency Operations Center ang mayara iya taga istansya Iloilo nga naglusot pa rin sa aton sa Bacolod na man yang gadgad nga why siya sang negative RT-PCR test kiti required pa mo kay bago pa man lang nigwa kagabi pa man lang fully vaccinated. So naglusot siya amo nang dako nga pa naman kutanon, and then worst nagpositibo siya sa COVID. Tinagkadto pa to siya sa mga kaparyentihan niya sa Filisa. Kundiin pa to siya nagkadto, no, sa FDA. Ay nanuman nga pagkahimtang, no? So positibo siya iya sa COVID-19. So mo na bala kung anong ginapatuman sang gobyerno, we have to cooperate. Subong kay good news na mga fully vaccinated, basta nagsunod ka sa proseso, pwede ka naman kasulod riya sa aton sa may syudad sa Bacolod. But you have to abide kung anong aton iya nga proseso. Kay manti, okay malang nang nagapinakadto pakari kita, way man na sang problema, pero sundon talang yung protocol. Mo naman lang gid na ang pinaka dapat naton nga mahimo or ang pinaka mahimo naton dira, no? Kay nagahambal man diri ang nagahambal man diri ang Okta Research nga mangin merry ang Christmas naton sa December.
tilapit na lang na. Kaya ti halos kung tanawon mo, ginatinghuan man sang gobyerno, kooperahan ta, nga makabaksin ang tanan para panugod na no? Panugod na kung vaccinated kita mo, subong sa mga vaccinated nga tao, pwede ka na imo iya ka travel without nga kini mo na kinanglan magpa-RT-PCR test nga ipakita mo pa nga within 72 hours. So meaning that is good news sa mga utod naton, mga OFW, subong hindi mo naman kinahanglan iyang i-kwan kapag gidya, i-quarantine kapag gidya kung fully vaccinated ka. So meaning, kung FW ka, let's say for example, alin ka to sa Amerika, Canada, or Germany, or sa din mga bayan sa kalibutan, pag abot mo diriya sa Ninoy Aquino International Airport, basta fully vaccinated ka, no? So, hindi mo na kinahanglan nga i-quarantine ka. And at the same time, kung mag-travel ka diri pauli sa Bacolod, basta fully vaccinated ka, wala ka na sang kinanglan mo pag-RT-PCR test ka. Kaya nga, kung fully vaccinated ka, amo na naman ginambal, protected ka na. No? Hindi ka na madali-dali. So, that is why, amo na nga ginahimo ni subong sang gobyerno. So, meaning, do mag-aamat-amat, loosen up na kita sa aton iya nga situation. So, kabay pa magsigi-sigi. And kabay pa nga ang projection, kay manti October, kita bombolito mo. Na sa mga kabombo naton, and kabay pa nga ang projection sa Okta Research nga by December kiti syempre ginakaidlawan tama na. Checkero naton ang patrol, no? Agod diskusyonan naton ini dugang ining travel bala kay madamo sa mga kauturan naton ang syempre curious gid diri, no? Do sa ano balaya nga ti. Like for instance, kung trabaho ka dito iya sa Iloilo, pero ang imo hometown gapauli ka diriya sa Negros or diri sa Bacolod. Hindi mo na kinanglan nga mag-RT-PCR test ka pa, basta fully vaccinated ka, may espas ka, no? Kompleto imo dokumento. Largada yun. Amo na. So pwede na gid. So that is why, no, sa ato niya nga mga kauturan, kag sa ato niya nga mga kabombo, amo ini siya ang bentaha. So, amo na ganing pag-announce ang Malacanang mas paghalog pa sa mga fully vaccinated nga mga Filipinos kag foreign nationals nga mag-abot sa aton sa pungsod ka Pilipinas kag naghalin sa ginatawag iya mga kabiran nga green countries. Kay according kay presidential spokesman Harry Roque, ang mga biyahero halin sa countries o kung territories nga kabahin sa mga low risk sa COVID-19, hindi na pagpaidalom sa quarantine pag-abot diri sa Pilipinas, sumugod subong nga adlaw, October 14. Subong man, kinahanglan ang pag-present sang negative RT-PCR test nga ginkuha sulod sang 72 hours antes ang pag-abot diri iya sa Pilipinas. Pero kinahanglan mo gyapon ha ang RT-PCR. Ang hindi mo lang niya kinahanglan nga mag-quarantine ka, pero basta negative RT-PCR test result, okay na. Ang ginatag diri nga didto sa mga fully vaccinated Filipinos, pwede sila magkuha sa RT-PCR test sa quarantine facility pag abot nila sa pungsod, tub-tub nga magwa ang negative result. Kaya sa pagwa sang negative result, ayos na sila. Sa pihak ni sang paghalog sang gina-encourage gyapon sang gobyerno ang mga fully vaccinated travelers salin sa abroad nga syempre mas self-monitor kagid para man sa base may symptoms ka bala tubtub sa 14th day kay sa idalom sang policy sang IATF ang mga fully vaccinated halin sa mga low risk, you have to take note of this sa mga low risk. Pero kung high risk ka mga countries, dapat i-quarantine gid. Ginabisuhan nga kumpleto ng pulo ka adlaw nga quarantine matapos ang pag-abot iya sa pungsod. No? Mo ni mga advices. Sabagay, why man may madula sa imo basta kung mag-quarantine ka, no? Kay amo nang ginambal nga basta maghalong ka. Amo nang pinaka-importante sa tanan sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. No, pero somehow nakita na naton nga amat-amat nagahalog na kita, no? So that is why gani iya nga
ang hambal diri iya mga kabinan sang Okta Research Okta Research Group no nga maging ang Christmas naton sa sining palabuton no sa Christmas naton sa sining 2021 ti mangin masadya kita kung tanawon naton no sa aton iya nga mga kauturan kay sa aton nga mga kabombo merely because nga ti posible by that time no by that time basi kun mag-ano bala okay na kay do naga-decrease no ang pagtan-aw diri gani no especially dito sa Metro Manila kay ti damo na to yan na bakunahan no dasig man to ang ilang nga vaccination so amo ning pagtan-aw diri ang kasdasig sang decline sang cases bala sa Metro Manila. So, and then, mabakunahan pa ang tanan. So, mas maayo gid sa aton iya nga mga kauturan kay sa aton nga mga kabombo. Anyway, diskusyonan tani dugang ang hambal diri sang Okta Research Group kay barikan tanang diri sa aton sa syudad sa Bacolod, no? Diskusyonan naton sa unang nga hugna sa balita sang patrol ni Bombo Carla May Defensor sa subong iya nga aga. Kamusta nga aton nga paribot sa syudad sa Bacolod? Subong naman iya nga aga Huwebes nga adlaw, petsa 14 kita sa bulan sang Oktubre. Bombo Carla, good morning! Yes, Bombo. Good morning. So, live kita diri subong no sa Maya Ayala Mall, Bombo. Gusto diin naman diri naman ang pila para magparehistro sa COMELEC, Bombo. Di ang sitwasyon diri sa syudad sa Bacolod sa subong nga kaagahon. Medyo matulutawhay pa, Bombo. Pero mayara naman sa mga pampasahero nga mga salakyan, mga private cars amo ang nagapulo pa kagto pa kare diri sa Maya Dalan Lacson, Bombo. Anti diri naman sa area ti ari diri ang katapos ang kapulisan sa Police Station 2 and then ang Task Force Disiplina, Bombo ng City Legal ari na diri sila subong nagaplastar para i-assist ang ato sini nga mga kauturan nga nagapila para magparehistro sa COMELEC, Bombo. And so far subong nga kagahon na ti maayo man kay wala na kita naka-eksperyensya sa nga pagpanalithi, Bomboan kiti mga nagliligad adlaw naka-eksperyensya gi kita sa nga hindi lang pagpanalithi ulan gid, Bomboan thankful gi kita no nga naguntat na ang ulan kag gitagaan kita subong nga kaagahon sa nga maayo nga tiempo, Bomboan. Ano kadamo subong nga nagapila, Bombo Carla? So far, Bomboan, mga 300 diri no sa aton diri na information nga nakuha diri sa Task Force Disciplina, mga 300 na subong ang naga pila sa subong nga aga, Bomboan. Kung mag-amo ni ati saktuhan gid ini sa makuha nga mapasulod no subong adlaw sa diri sa sulod sa nga mall, Bomboan. Kiti usually ang ginakuha mga 300 ka 200 ti amo ang ginakuha usually nga mga subong ang announcement mga 400 ang pwede nila makuha sa isulod sa isa ka adlaw. So okay gid na pero kung tanawon mo hindi na tanto gid dyan no kumparar magid sang tedik dan hopefully amo gid maning numero nga hindi magdinaguso sa pagtapos sa bulan sa Oktubre, Bombo Carla. Kabay pa, Bomboan kiti nagliligad antes nagtakop before file sa COC ang mga candidates, Bomboan ti grabe gid nagdagsa gid ang magparehistro no ti subong ti do kanay makita diri naton nga na-organize gid, Bomboan kag ibaloon na naton karon no kung ano oras ini sila padulong diri kag ano oras man ang iban diri padulong kag taga diin ini sila, Bomboan. So, Bomboan, diri kita anay no hay do nami gid ini nga balita para sa aton sini nga mga kauturan nga gusto na gid magpauli diri sa Bacolod City o galing hindi sila kapuli kay bangon din ginapangitaan sa RT-PCR test no, negative RT-PCR test. So, sa subong, Bomboan, kung ikaw fully vaccinated, hindi na required magpakita sa negative RT-PCR test sa pagsulod diri sa syudad sa Bacolod, Bomboan. So nagpagwa no sang executive order si Mayor Bing kagabi tuhoy sa amendment travel documentation para sa mga biyahero nga magsulod diri sa syudad sa Bacolod, Bomboan. So ang mga returning residents nga fully vaccinated batok sa COVID-19 kag nakabato na sang ila sini nga second dose, hindi magnubo sa duha ka semana,
sarang nga makasulod diri sa syudad sa nga Bacolod, Bomboan, apisar nga wala sa nga negative result sa nga RT-PCR test, Bomboan. So dapat lamang nga mag-presentar sang ila sini nga point of entry sang online backtrack registration, online health declaration, S-Pass travel coordination permit, kaga valid ID, Bomboan. So amo ini ang ila sini nga kinahanglanon liwaton ko, Bomboan. Online backtrack registration, online health declaration, S-Pass travel coordination permit, kaga personal ID. So amo ni ang ila sini nga iga-presentar para makasulod diri sila sa syudad sa nga Bacolod, Bomboan. So tanan nga mga biyahero nga gikan sa Panay Island kaga Gimaras nga fully vaccinated na, Bomboan. So muna hindi na sila kinahanglan nga magpakita sa nga negative RT-PCR test result, Bomboan. Kaga para makakuha sang S-Pass ang isa ka fully vaccinated nga individual, Bomboan, dapat magpresentar sa nga COVID-19 vaccination card o kon certificate nga gin-issue sang isa ka legitimate vaccinating establishments, local man o kana foreign, Bomboan, or certificate vaccination status o kuna certificate of quarantine completion nga nagapakita nga full vaccination status ang isa ka biyahero na gin-issue sa nga Bureau of Quarantine, Bomboan. So ang mga hindi taga Bacolod sunod sa Emergency Operation Director nga si Ma'am M. Ang, Councilor M. Ang, Bomboan, kinahanglan magpakita sa ila sini nga vaccert o vaccination certificate kaga gikan ini dapat sa Department of Information and Communication Technology, Bomboan, o kana DICT, Bomboan. So amo ini ang ila sini nga kinahanglan nga antes makasulod diri sa syudad sa Bacolod. So hapos na kaayo, Bombo Carla, Yes. no? Hapos na katama ni para sa mga kauturan. Takay mo ning ginahulat eh. Yes. At least nakitaan mo amat-amat kita nga nagalusen, no? Inabalang Yes. daw nagahalog kita. So amo ning mga kauturan naton nga ang handom tabala nga san opa ni maano man. So no ara na. No, pero Bombo Carla, kita ya sa Bacolod, although nagapangot kita gyapon GCQHR kita ya sa gihapon. Yes. Tikay hindi mo man mabasol kung mo ning aton quarantine status kay taas gid man yang aton kaso mo. Pero pasalamatan naton subong kay ti may ara na executive order kay ang province una na nila nag-release nga okay na Yes. makabato na sila basta fully vaccinated. Dili na makitaan sa aton niya nga mga kauturan nga amo ning mga perks, amo ni ang nga kinanglan ta magpabakuna. Syempre una because para sa kaugalingon ta, para may protection ta. Ikadua kung mag-travel ka, maabot gid sa punto nga kinanglanon mo gid ya pangitaan ka gid ya sa vaccination card yang kun kumpleto ka sa bakuna or nakapa-vaccine ka, Bombo Carla? Amo gid gani, Bomboan, no? So dako ginini nga bulig kung nakapabakuna ka, Bomboan, tara at least kung ikaw nga naga-travel, pag gusto mo ya magpadulong to sa imo sini nga pamilya, Bomboan, hapos na lang, no? Ipakita mo na lang ang imo sini nga card nga fully vaccinated ka na. Kaga at least man ini, Bomboan, para at nga malabot na ang aton sini nga herd immunity diri sa syudad sa nga Bacolod, Bomboan, kay ti nagasaka nga daan ang aton sini nga kaso sa COVID-19 ti kalabanan diri nga mga cases ang iba diri nga nagabatsyag o kon ang mayara sa nga COVID-19, Bomboan, wala pa nabakunahan. Ti compare sa mga nabakunahan, wala gid ini sila ya natamaan gid, Bomboan. Amo gani man. So kinanglan mo na lang gid ya S-Pass, no? Yes. Kay and ano pa gid basta wala ang gindula lang gid diri sa mga requirements kinanglan mong health declaration Yes. form mo, di ba, Bombo Carla? Basta ang gindula lang gid ya ang 72 hours nga negative RT-PCR nga amuning pangalot ulo naton yung mga kauturan nga kinanglan kabudlay kaayo for them. Especially ti kung nabakunahan ka man lang tuod, Bombo Carla, meaning protection ka dira sa rawas, no? Pahanugutan ka na. So ari na. Hamat-amat na gid daya. O kung fully vaccinated ka, basta may card ka lang niya, why gid sang problema. And then dapat ang date nga nabakunahan ka, may 2 weeks bala after, bala, Yes. Bombo Carla. Hindi yung nga nabakunahan ka, subong October 14, pagkabuwas, biyahe ka na. Hindi na magbatunon. So, meaning kung October 14,
pagka October 28, pwede na. Yes. So dapat pahuway danay Oo. pagkatapos sa bakuna kay syempre Hindi pa na halos kita madali-dali. tanan. Yeah, yes, so gani po ano, ti kay halos kita tanan ang mga nabakunahan gid sa information ko Oo. bumbo ano, nakabatsa gid nagahilanat gid no. Kagami araman niya sang iban nga wala gid sang may nabatsagan. So maayo man na gani kung wala kaya may nabatsagan gid bumbo ano, pero kung ang iban nagabatsa gid ang iba nagabanog ang ginabakunahan so natural lang na no sa at ang kumbaga side effect na siya Oo. sa nga bakuna bombo. So muna sa aton sini nga mga kabombo nga dapat sa mga wala pa nabakunahan dapat na magpabakuna na gid bombo. Correct na siya. So, do medyo do medyo ano ni gani pagtawag man, sulusulhay na gawa, amat-amat lang. And ginapangamuyuan ta ni Bombo Carla nga ang mga pasaway bala, may mga ragid pasaway. Tiyamakon mo kagabi, may ara pa yang halin sa Iloilo nga pila 49-year-old to siya nga nagtabok sa iya. Kay ti bala way pa man niya ang ang ano mo vaccination card, way pa man niya kay kahagabi lang man ni na-announce, kagabi gin pagwag executive order. Ti way siya sa negative RT-PCR, nagtabok siya diya sa aton, positibo gali siya. May mga amog gid sina nga mga pasaway no. Amo gani bomboan no ti sa information naton daw gadali ini siya nga may kagtuan bomboan di tani ginhulat lang danay makahulat man na siguro bomboan kay ti syempre required naman na magsulod diri may RT-PCR test gid bomboan kay ti uli gagabi naman lang niya ulihin na nakapagwa sa nga EO kung kagabi lang giniging patuman nga dapat fully vaccinated ka at least kadi magsulod sa syudad sa Bacolod so dapat tanigin hulat na lang no para at least wala na sang iban pa nga nakagtuan kag nakasalamuha bomboan intindihon talang balatani ang proseso no ako mag-abot diri sa syudad sa nga Bacolod hindi danay magdali kag dapat tagaan man sang time kung mayara ka man gid sa maginahingagaw dapat tagaan gid sang time nga malawig-lawig para at least no nga mahulat mo ang imo sini nga result bomboan. Amo gani man no kay way kita may mahimo we have to cooperate or else kung hindi naton pagkooperahan kita man gyapon ang apektado no. Yes. Ti kabay pa kay ang handom gid sang tanan Bombo Carla imagine bala sang last year nag Christmas kita nga do kasubo. Subo kayo. Ay ti ang nakaanda nato na nakagawian nato hindi na naton mahimo. Subong 2 years na Bombo Carla nga amo gyapon ni aton sitwasyon sino ba lang yang wala natak-an sini. Di tanan man kita nagaagwanta no tagsa saton may mga ano na bala may mga ginaagwanta naton ini nga sitwasyon pareho na. May mga ara kita mga kauturan Bombo Carla nga sa Iloilo ga trabaho pero taga Bacolod hindi makadali-dali kay ti pila man ang imo ya agwanta permi ka paswab mga sugsuganay isang ilong modera at the same time mahal pa de bla. Yes. Pero subong makayum-yum na ni sila ay makapauli na ko sa Bacolod kay man fully vaccinated ko. Di bala? Sakto gid ang bomboan no kay ang iban diri nga requirements makuha mo man li o kun maka-register ka man lang online. Correct. Online na subong. Hapos so dapat naman lang. Yes, pwede gid hapos lang gid mapindot ka lang gid sa bomboan nati pwede ka na makapuli diri sa syudad sa Bacolod basta mayara ka sa nga vaccination card o kung nagapamatuod nga fully vaccinated ka na bomboan. So amo na siya ang kinahanglan mo para maka-register sa imo sa online bomboan magkuha ka bisang imo sini nga health declaration, maghibo ka sini sa imo sini nga ESPA so kinahanglan gid ang imo sini nga vaccination card bomboan. Ang balabag man lang sa ato nga tutunlan ining negative RT-PCR test nga kuwaon mo 72 hours. So at least subong no okay na, vaccinated ka na yati, okay na gid. So, amo maning hibaloon naton kay di bala, kung nagatinguha kita sa Bacolod kay sa Negros nga sa mga fully vaccinated, ang Iloilo to gatinguha man ti amako mong Iloilo ganiya GCQ na lang gid sila subong sa una ga panglakaak ilakaso, kita ya subong do kita yang napangot sa GCQ HR ang Iloilo ganiya nag ano pa gid sila nag-ano gani, nag-MECQ, de bla, kag nag-ECQ. Pero ti at least nagdubo ila kaso sa aton niya do nano ni man. So kinahanglan tagid kooperahan. Yes, so, sakto gina bomboan no kay ti sila didto no. Do kamayo man niya didto bomboan no. Bisan nag-ECQ ini sila, nagagi sila sa ECQ liwat. So at least sa Bombo Carla, sino nang sa likod mo nga nagtupong sa likod mo? Naglakat na siya. Amo ko sino to.
Sino to siya? Fan Bombo. Fan gali. Pareha. Makanano ni man nga nagtupong sa likod ni Bombo Carla kag nag-report. So, Joke ya lang. Bombo na. Ate, Oo. amo ni no. Ate, Oo. pasalamat gid kita nga maayo. Okay na no magsulod diri wala na sa nga kinahanglan pang RT-PCR test kay dugang na iya nga gasto pag PCR pila nga daan ang RT-PCR test Bomboan nga Pamahal. magpa-test ka. Ti ang Oo. iban diri, ati gusto na nila magpuli ugaling kay imbes nga inog at pa-test inugbakal na lang sa bugas Bomboan kito Correct. worth isa ka sako nga bugas amo ang pang RT-PCR test Bomboan. Oo, kag ang halin man sa Manila pag idi Bombo Carla, di bala? Yes. Oh, hindi na sila kinanglan nga magpa-negative RT-PCR test pa within 72 hours, no? Yes. So, Amo gid gani. ano ni, at least, okay na gid siya. Kay man, Yes. especially, ang Mayo pagid sa mga fully vaccinated, kung halin ka sa ruwasang pungsod, sa mga pungsod nga mga low risk naman lang ang kaso ng COVID. Yes. Pag abot mo ya sa Ninoy Aquino International Airport, ma-negative RT-PCR test ka lang, kinanglan ng yapon. Yes. No? Pero once negative na, pwede ka na din kapauli is Bacolod. Amo gid diba? gani Bomboan Mas no. So hapos. gali mera iban Bomboan nga sa isa ka LGU pres man sa Negros Occidental nga nagapa-record ang ini sila danay home quarantine din butang tag 5 days o kon 1 week lang bi Bomboan. Pwede ka man daya kalibot-ibot simo sini nga balay pero hindi ka lang daday gid mag-expose gid sa Bomboan no. Pero dasig lang man no. Mera itag 3 lang gani kadlaw, 4 kadlaw Bomboan. So maayo at least bala sundon lang kung ano ang ginapatuman para at least no safe man ang imo sining pamilya Bomboan. So, good news ni para sa aton tananado. Naghalog-halog na kita. Kabay pa magsigi-sigi lang ini. So, that is why, sa mga kauturan naton, sa mga unvax vaccinated, maamat-amat na kita pabakuna. Kay subong gina-open naman gani para sa tanan, sa mga 18 years old up, ang vaccination. Yes. Why na tagapili? Kay nag-aalalawas naman, okay naman, kasi lubra naman ang bakuna mo. Yes, Bomboan, mo gina no 18 years old above no subong ang pwede na gid ako ng 18 years old pwede na makapabakuna Bomboan ti kalabanan diri subong nga mga nagaabot sa nga ako nagaabot nga vaccine na Bomboan namong Pfizer kaga nga Sinovac no ti amo ginahila ang kalabanan diri nga gina-wish nga ibakuna sa ila amo ang Pfizer. Kaya mo ginanguna-una gid nga gusto gid sang tanan Pfizer gid pero kung ano ang bakuna nga gina-offer why gid sa problema Bombo Carla, whatever vaccines ang available sa atubang mo why problema pabakuna importante protected ka. Amo gid Bomboan para parihas ang tanan nga bakuna may babatsagan ka man kag sa wala bakuna man na sa gihapon kontra COVID-19 na Bomboan. All right, sige. So, okay na dira ang atong sitwasyon na Bombo Carla, why gaulan? Yes. Manageable ang mga tao dira sa Ayala Malls? Yes, Bomboan. So wala subong nagaulan kag kay tungod man nga napalimutan man diri Bomboan sa kapulisan, city legal kag task force disiplina. So okay gid. So kato na lang naton karon na Bomboan no, kung pila ang estimated diri no nga mga pila diri sa Ayala Mall Bomboan. Alright, sige. Salamat sa imo, Bombo Carla. Yes, Bomboan, sugikan diri ini si Bombo Carla may defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo. Okay, sige, no? So, salamat gid, no? Sa aton iyang mga kauturan kag sa aton iyang mga kabombo. Sige, maayo gid Bomboan kay makapauli na diri ang asawa ko sa Bacolod as lang ko kun may bata. For sure, no? Siguro, unfortunately, kahit yung bata, why siya sang ni gani pagtawag, sang sang vaccination bala. So, ma-relax gid guro na yung mga kabataan, no? Mga 1-year-old or pila ka tuig. So, sa mga adult, sa mga mayara lang gid, sa mga fully vaccinated, kaya karon ma-defeat abing purpose, no? Kung i-allow mo, tapos may baby ka nga dala, so, ang baby ma-expose, so, amo na siya. No, amo na ang problema dira, no? Pero iniya sa mga fully vaccinated allowed na gid, no? Allowed na gid kay ang vaccination sa mga kabataan ginamat-amat naman ni subong sa iban nga countries like Thailand or sa iban nga lugar, ginamat-amat na to bakuna ang mga kabataan, no? Para nga at least makabalik naman face to face nga classes. So amo man na iya sa aton diri sa
Pilipinas kay eventually no ang face-to-face classes mabalik mo lang ang ginatanaw naton dre kung nabakunahan naman pati mga kabataan. Kaya mo ni kaning purpose ng mga kabataan ta pabili ng gidanay sa aton nga panimalay, hindi sila pwede kagwa adult lang gid ang mga nabakunahan lang gid no kay tungod nga risgo man ni on their part. Na? Alright, sige. 2 minutos na nakarigid sa oras nga 5 sa aga. Mapos kita for a while. Pero sa aton nga mga kauturan, gina-remind talang liwat sa aton nga mga kabombo nga sa gihapon ang aton nga quarantine status before that, no? Before kita mag commercial break sa aton nga mga kauturan. Ang quarantine status naton diriya sa aton sa may syudad sa Bacolod kag sa probinsya sang Negros Occidental sa gihapon sa aton iya nga mga kauturan yara kita sa ang Negros Occidental sa gihapon yara sa general community quarantine. Ang syudad sang Bacolod GCQHR sa gihapon, no? Ang syudad sa Bacolod, General Community Quarantine with heightened restrictions. Amo ni ganing ginambal tayo na ano man nga nagpangot kita yati anhon mo na. Kahit aton kaso sa gyapon, damo sa gyapon ang kaso naton diriya sa may syudad sa Bacolod. That is why nga kinanglan gid naton iya ang cooperation. Ilo to yaho na ka, at least nakaamat-amat na sila, no? Nakatungkaaw na sila iya. GCQ na sila sa una gali perte pa ya mo naga-ano pa sila iya naga ACQ MECQ pa sila nagabot sa punto hugdanay gid sila ya no kado kita naman yang nagbulo. That is why it needs our cooperation gid at pesar nga ti kung fully vaccinated ka medyo may mga paghalog-halog na. So kahapon nag-release ang Interagency Task Force ang latest nga community quarantine classifications naton. So para awareness naman sa tanan magluwas aton sa Bacolod kag sa Negros, no. Ang Interagency Task Force October 13 kahapon ginaprobahan ang rekomendasyon nga ipaidalom ang National Capital Region sa idalom sa Alert Level 3 sugod sa October 16, 2021 until December 31, 2021. So, ginaprobahan man sa IATF nga ipahamtang ang Apayao, Kalinga, Batanes, Bulacan, Bataan, Cavite, Rizal, Laguna, Naga City, sa Luzon, kag Zamboanga City and Zamboanga del Norte for Mindanao sa idalom sang Modified Enhanced Community Quarantine. Sa idalom naman sang General Community Quarantine with heightened restrictions. Again, amo ini ang Abra, Baguio City, Ilocos Sur, Pangasinan, Cagayan, Isabela, City of Santiago, Nueva Vizcaya, Quirino, Quezon and Batangas for Luzon, Bacolod City, Capiz, Lapu-Lapu City, Negros Oriental, and Bohol for the Visayas, kag Zamboanga del Sur, Misamis Oriental, Cagayan de Oro City, Davao del Norte, Davao del Sur, Butuan City, kag Surigao del Sur para iya sa Mindanao. Tikita nyo to. Sa Western Visayas daw kita na lang iya sa sa aton nga mga kabombo ang nabilin sa GCQHR, no? Kitasang Kapis sa Western Visayas, no? Kay man sa GCQ na aprubahan ng pahamtang sa idalom sang GCQ ang Ilocos Norte, Dagupan City, Ifugao, Benguet, Tarlac, Lucena City, Occidental Mindoro, Oriental Mindoro, Puerto Princesa, Marinduque, Albay, kag Camarines Norte for Luzon, Aklan, Antique, Guimaras, Negros Occidental, Iloilo City and Iloilo Province, Cebu City, Cebu Province, Mandawi City, Siquijor and Tacloban City for the Visayas, kag Zamboanga, Sibugay, Misamis Occidental, Iligan City, Davao Oriental, Davao del Sur, General Santos City, Sultan Kudarat, Sarangani, North Cotabato, South Cotabato, Agusan del Norte, Agusan del Sur, Surigao del Norte, Dinagat Islands, Cotabato City, Lanao del Sur for Mindanao. So, ang iban nga mga areas, ganyan pa idalom sa Modified General Community Quarantine with amo lang gid siya MGCQ. Ang latest nga risk level classification shall take effect
shall take effect sugod sa October 16 to October 31. So in addition sa IATF nga revised the rules of para sa green lane sa international arriving passengers effective October 14. Kay Again good news sa aton para sa mga fully vaccinated foreign nationals, ang negative RT-PCR test shall be required to be taken within 72 hours prior sang departure from the country of origin. Upon arrival, wala na sang facility-based quarantine, amo nang hambal naton, ang i-require, but ang passenger is enjoined to self-monitor for any symptoms until 14th day. So, at least, halog-halog na. On the other hand, ang mga fully vaccinated naman, yung mga Filipinos, pwede sila maka-choose sang facility-based quarantine until nga ma-release ang negative RT-PCR test taken in the quarantine facility upon arrival o kung wala sang facility-based quarantine after getting sang negative, wala na, sang negative RT-PCR test within 72 hours prior sang departure from the country of origin, but ang pasahero is enjoined nga mag-self-quarantine for any symptoms until 14th day. So, sa mga, pero ari naman, kay kung unvaccinated ka, or partially ka nga vaccinated, meaning naka-first dose ka lang, or ang mga individual, nga ang vaccination status cannot be independently verified, and those vaccinated but failed to comply with the test before travel requirements, shall undergo sang facility-based quarantine until nga ma-release ang negative RT-PCR test taken sa 5th day sang sa case of foreign nationals. Sa case na iya sang foreign nationals, they shall be required nga mag-secure sang hotel reservation for at least 6 days. So meanwhile, ang mga unvaccinated o kung ang mga partially vaccinated nga mga minor children traveling upod sa ilang fully vaccinated parents or guardians shall be required to observe sang quarantine protocols corresponding sang vaccination status, So ang parent o guardian shall accompany sang bata sa quarantine facility para sa full term sang facility-based nga quarantine period. So ma-quarantine gid yang bata to validate sang vaccinate status overseas Filipino workers kag ang spouse or parents and or children nga nag-travel sa Pilipinas or abroad, sa mga non-OFWs nga mga vaccinated sa pungsod and abroad and foreign vaccinated sa Pilipinas, pwede sila makapresentar either sang ilang vaccination certificate, PH, digital certificate, Bureau of Quarantine, World Health Organization issued international certificate of vaccination or prophylaxis, or ang national digital certificate sa foreign government where din sila na-vaccinate or din sila nagpa-vaccine. In the case sa mga foreign vaccinated abroad, pwede sila makapresentar nga nag-issue sang ICV o kung sang National Digital Certificate sa mga foreign government which has accepted vac certificate sa idalom sang reciprocal agreement. Finally, base din sa announcement sang IATF, approved and adopted sang revision sang guidelines sa implementation sang alert levels system para sa COVID-19 response sa mga pilot air. Yes. So, amo ini siya ang pinaka-latest. In short, naghalog-halog na kita. Amat-amat na. So, anong himuon naton? Cooperation gid. Kung anong ginapatuman, sundon tagid anay. Kay, gapati gid kita, syempre, nga maabot gid sa gihapon ang sa aton nga mga kauturan, sa aton nga mga kabombo, maabot ang punto nga at least mangin okay na ang aton iya nga sitwasyon. We have to cooperate lang gid anay. In the meantime, para nga mag-okay ning aton iya nga sitwasyon, di ba? Sa aton iya nga mga kauturan. Mayo naman ni kung
kung makapabakuna na gid kita ya halos tanan sa aton. So amat-amat na kita ha. Kung way pa kita kapabakuna, amat-amat na kita sa aton sa mga vaccination centers, no. Ginabuksan ni tanan, no. Ginakadtuan actually subong nagakatabo, ga schedule gani ginakadtuan gid yang barangay, no. Kung sino gusto magpabakuna, so hapos na lang sa aton tanan. Way na kita nagadinaguso sa vaccination center. Kay manti halos nakatunga naman sa target ang Bacolod na kapabakuna na. So sige-sige lang, no, kay parang mabot sa point nga malabot nato ng herd immunity. Kinahanglan mo lang gid nga panumdumon. Sang una, siguro yung mga utod kita nga hesitant pa, do hindi pa mo nang kapugkasang paminsaron, pero subong siguro yung mga kauturan kita nga at least na kumbinser na kung ano ka importanteng vaccine, debla? Especially kita sa Bombo, we have this COVID literacy program nga ginapahangop bala sa mga kauturan ta. Anong bentaha sang vaccination? Why would kinanglan gid naton nga magpabakuna? Amo lang gid na. So that is why nga amo ni siya ka-importante, no? May armas na kita kumbagay kung especially kung naga-travel ka, may armas ka na nga ginauyatan. Okay? Ayos, sige. So sa aton nga mga kabombo, bombolito, ma-pause kita for a while. Pagbalik sa aton nga palatuntunan, diskusyonan ta. Nano maning do nagchat siya si Kwan House, si Noli Di Castro. Last time to hambal niya, nga gapamangkot siya sa iya kaugalingon. Nga ginapamangkot niyo ko. Nga magpapili ko liwat. Kay halin ako dira. Tapos sa broadcast na ko. Nga mababalik pagid ko liwat. Tiyambal niya, kay hindi niya kuno mahimo. Like, lain gidya kunara siya senado. Kay makapapasar siya sa mga kasuguan nga makabulig gid sa tao. Tapos malas pa lang kapo nag-back out naman siya. Ambal naton ay nano nga plastada. Hindi magambal nga pagkasunod naman si Isko Moreno na mo back out. Na? Sige, sa aton lang nga pagpanumbalik. Stand by. Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o kung WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag, ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang. Mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayo nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sa Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat.
ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya tuman ka importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kag pagkaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, yari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga may ara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-slimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man maggamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Tiyempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tiyon sang tig-ulunan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat. Okay, sige, balik na sa ato niya nga paratuntunan. Diri kita mga sa Bombo Report sa first edition sa ato niya nga mga kauturan kag sa ato niya nga mga kabombo. Bombolito, balikan nato ng patrol no sa dugang pa nga mga balita madulong sa aton subong iya nga aga. Pero sa aton yung mga kauturan, isa sa mga nakahatag igtalupangod sa aton kahapon ining balita nga just days after nga mag-file sang iya sa nga certificate of candidacy for senator sa idalom sang Aksyon Demokratiko Party si former Vice President kag broadcaster Manuel Noli de Castro nag-withdraw sa iya sa nga pagpapili. Sa statement posted sa Facebook page ang iyang bata nga si television executive Catherine de Castro, ginhambal niya nga ang iyang desisyon after nga sa pagpangamuyo kay man sa Black Nazarene, kay man devotee ni siya kay Black Nazarene, ara gid na siya no, may mga artista ang kaangay sa De Angeline Quinto, Noli de Castro, Coco Martin, mga mas nabla mga devotee gid na sila ni Black Nazarene nga nagaparada gid na sila ni Bombolito no. So hambal ni De Castro, hambal niya he can best serve the nation as a broadcaster rather than as a politician. Pero kung dumduman mo, sang iya to speech bala during that time nga nag-file man siya sa iya nga certificate of candidacy. Ang ba niya, tinga akong pamangkuton nyo, bakit tatakbo na naman yan? Si Noli de Castro, kay broadcaster siya, halina siya sa vice president, nag-broadcaster na siya. Bakit, tiyambal niya,
Naman niya, kay ang sabat niya, kay lain gid siya kuno mo, pareho nati, nag-serve man siya, like kay public figure man siya, broadcaster man siya, pero man niya, kung sa Senado, kalain gid kay maka-legislate ka, makapas ka sa, tisubong naman niya, better man na makaserve ko, naman, ay nano ni siya. Hamal niya, kadungan sa iya singa pagpangamuyo, naisip niya kung mas makabulig siya sa paghatag sang tingog sa mga paagi na lang niya sa iya sining trabaho in short sa ato niya nga mga kauturan kag sa ato niya nga mga kabombo, hamal niya, I came to the decision that I can give a voice to our countrymen through journalism. My desire for our country has not and will not change. So, ang rason niya, he pondered as a Senate run is because he wanted to be the voice of Filipinos, especially those who want a peaceful kag orderly life, even as the country battles a pandemic. So, amo na ang iya nga desisyon. Although, hambal niya, he vowed to continue being the voice of the masses, especially those who have been drowned in the noise of politics. So, nagpasalamat siya sa iya nga mga supporters, hambal niya, and ready man siya nga buligan sa kampanya si Manila Mayor Francisco Isko Moreno Dumagoso nga chairman sang Aksyon Demokratiko. Tembal nila sing iba na, diba si sunod ni matras si Isko Moreno? Do ka alams ng mga galawan, perte nga mga surprises sa national, no? Kisado hindi mo na maintindihan ano ni mga drama ni nila man. Anyway, basta ang klaro lang gaya subong, presyo sang gatong amuning bululigan nyo, kay tamaan kataas nga amuning nag-aepekto sa aton subong, na sagi ka mo pa drama kag pa showdown sa national tao dis dalo mo nag-aagunto mga drivers nagawalang halo na nano na lang nakataas ang presyo sang gasolina. Dahil balikan ko si Bombo Carla, tupupod niya si Sir Gilingo aga pa dito sa Ayala Mall. Kamusta ang obserbasyon? Bombo Carla, please go ahead. Sa Bomboan, so live kita diri sa gihapon no sa Ayala Mall kag upod diri naton subong no si Sir Wilfredo Gulingo. Bomboan kumusta nato no ang pilahay diri subong nga aga. Sir, good morning. Kamusta diri subong ang pilahay, sir? Ate, hindi masyado nagdadagusto no kahit nag-implementar kita sa curfew 10 PM sa gabi kag nagsugod gid ang pila mga 4 o'clock gid tapos gid ang curfew kag sa bulig sa aton nga station commander nga si Captain Pindon kag ang city legal nga mga tao subong man ang Bacolod Traffic Authority tagin maintain ang tinatawag nga curfew hour nga wala sang may makapalapit anay sa mga kag makagwa nga mga aton mga registrant subong laba naman ang linya. More or less siguro mga labot naman 700 no. Kagina dudutay. Kagina pag start kisang 4 o'clock kamat-amat may nagainabot amo na siya. Subong ngaton nga pila kung bulubanta ta sa mga hamboy sa 700. Ano yung 700? Mga 400 karon sir ang ika-akomodar. Amo na kay sa SM 400 sila no ta 3 days to nga 400 nila no. Ika-apat subong adlaw ibes kay bus aras sa BJP. Ang aton nga Comelec dason tay ang last week nila. Last week sang October matuon ini sa Lasal. Doon mo nanging pagwa nila kahit sa next week Ayala sila daw 2 kadlaw tapos Robinson ang the rest. Wala Sabado Domingo no. Paway ang Comelec Sabado Domingo. Dason ang office hour nila ara lang sa 8 to 5. That's why nga kung galinya ang aton nga mga registrant 4 o'clock meaning to say 7:30 gatag number. Kag pangita nila mga ID, ginapangita nila mga Xerox copy. Amo na ang gina-require sa Comelec amo pagatag sa kwarto. Start sila 7:30, first 100 tapos masulod na sa mall. Tapos pagka tulotawhay another sila 100 hasta nga maubos nila 400. Wala na yalabot ang kwan. Senior citizen, healthcare worker, PW, kag ang mga nagabusong bala, rekta na sila pero may limit man senior citizen 50 man lang na. Ang mga online may mga limit man na sila sa number. Pero more or less mag 400 mga gamboy man sila register mga 500 man sila gyapon sobra. So may mapuli gid gali karon sir nga hindi makaparehistro kay sobra sila no sa gina-required sa Comelec sir.
Ate, of course, no, kaya ang gina-required nga regular, nga ginatawag sa Comelec regular number is 400. Meaning to say, mag 400, one kada, mapuli ka na gid kiti wala labot sila, may mga senior pa na sila nga ginatubang, may mga online pa na sila, may mga nurses pa na sila kay healthcare worker. Maglapaw ka sa ilang nga ginatakda nga regular, buwas ka naman. Balik na sila. Amo na ginapapuli sa aton kapulisan, sa aton mga task force, sa city legal, ta ginapapuli na sila. Mr. Base, karon sir may magreklamo na naman sir, no? Kahit ang last to nga registration sang September, last week nga sang September, damo gid sir nagreklamo. Ate normal malala no kasi nag-usik sila chimpo no pero wala tabi may mo kay hindi man sila makomodar sa Comelec kasi until 5 PM malang mo siyempre taas na ganit ang number nila. Populi ang ila pronouncement sa Lasal basi makalabot sila 600 sa last week nga akomodasyon kasi dako ang Lasal. Dire mayroon ka-delay sila sa mga scrutinize nila sa mga papilis. Iyan ang Comelec. Kung sala ka na tindog nga hindi ka malang makomodar, useless ang time mo, puli ka na lang sa balay mo, damo ka pa may mo, balik na makakayagahan mo pa 4 o'clock yung start mo. Wala sang 3:30, wala sang 3 o'clock. 4 o'clock yung may curfew, gina-implementar sa kapulisan, no? Kadamo, ginasang station to, Bacolod Police, sa palibot sang area para nga maibitar ta ang tuman kadamo nga dagsa. So, susubong amo man nagyapon, damo man gyapon. Okay, sige sir. Thank you so much. Good now. So, Bombo, ano mo na diri subong ang sitwasyon. Galabot na ini sila subong sa 700. Tamo man gali, no? Gadamo, gali Grabe, Bomboan, di ti na kagaina. Kagaina do gid ka, kahubas okay pa. ang Bomboan. ambal ko Bombo Carla, duway gid kahubas ting parehistro. How? Amo gani, Bomboan, ti sa oras nga magparehistro na, do gadagsa gid, damo Oo. gid, Bomboan. Grabe, no? Ambal sa iba, hindi na sila galalin man. Amo Mga gani. kabataan ni kalabanan? So, Bomboan, sa makita mo diri sir, mga kabataan. Laban ang mga new registrant, no? Kay mostly ang mga edad makita ta ara sa 20s, no? 20s, 30s lang, no? Kaya ang senior ta wala gid man niya ginapalinya mo. Senior ta may special lane gid man ti amo na yung makita ta kalabanan na new registrant iban transfere man damo man sa transfere pero mga ara sa mga hubin-hubin nga mga edad. Alright. So, kalabanan hubin, Bomboan. Sige. Yes, Bomboan, so gikan diri sa Ayala Mall, ini si Bombo Carla May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent of all number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo. Okay, sige. Salamat, Gid, no? Sa kay Bombo, Carla May Defensor, kay Sir Wilfredo Gulingo, sa Task Force Disciplina Head. Grabe, no? Abe ko, kay na, ni Bombo Carla, mga more or less, 300, subong nag 700 na. Amo na kadamo sa parehistro, dira sa may Ayala Mall, no? So, meaning, ongoing ini siyang satellite registration. Ati okay man na. Kung ano man lang, kung legal man lang, wala man na problema ang pagparehistro. Parehistro, importante nagasunod sa protocol. Kaya man ti diretso man ni naton yung magparehistro, especially subong ho, kadamo sa mga hambal ko na gani kay inabla, kadamo gid sa mga surprises sa national blang nga senaryo. Hambal naton, grabe no? Amo ni ang mga sitwasyon sa aton diri naibaluan naton no kung sino man papili, sino naman ang pilion naton nga mangin masunod naman nga presidente sang Republika ng Pilipinas no. Ti mayo man ang mga kabataan makaparticipate man kay gapati kita nga ti sila may kinaalam man ni sila no, hindi man ni sila ma-influence no. Inabalang kung sino sa aton tagipusoon sa panghuna-huna naton ang nagakaangay kay nagakadapat nga butang naton sa pwesto. Amo na siya nga aton nga pilion. Kay siya naman ni ang mangin leader naton like kun presidente for sa sulod naman sang 6 katuig. Panilagan taram lang aton sitwasyon kasi ginatanaw nato na ning pagkahimtang especially subong bala nga dapat hambal na naton pila na naton ni kadlaw ginahambal nga kun sa mga public officials ang kausa dapat subong niya ang gatong ho amo ning gasinaka subong amo niya dapat ang paghahatagan mo sang pagtamod no didira mo matakos nga sino pa ni makadala ni sang amo ni nga kausaman nga ang Pilipinas kung anong dikta sang world market dira na lang taya do ka helpless na gidya sa aton tinga sa iban nga countries gani mahimo Manila na
No, sumining kun kinanglan nato namin dahon ang aton nga kasuguan ti amin daro naton para sa kayuhan sang tanan ti amo na dapat ang focus man sa mga lawmakers naton, mga senador. No, meaning pili ta sa mga senador nga hindi lang siya butang balon kay artista siya, hindi lang butang balon niya kay sikat siya, hindi butang balon no. Butang balon na kabaka insindigid siya ha sang iya nga ginahimo. Tanawa bala subong may mga senador kita yang ginpili nga hay susus pagtamaan niya kahipos mo. Pagtapos nila dagkaladao, ganun ang reviewon mo. Ano nang nahimo nila man? Oh, duway na kita Sanday sinuning mga ginpangbuto naton nga mga senador nga do hindi mo na kanay magkaladumduman si Senator Bato de la Rosa ho do nagwa naman ni subungan ng pangalan niya kay napapili siya pagka-presidente mo. Pero pa mangkoton mo ano nang nahimo yaman? Francis Tolentino di na to siya. No? Mga mo na bla. Wisa panumdumon mo mga senador tayong ginpamutang na ano ning ilang nga mga kausa, ano ning mga ginpanghimo nila para sa aton nga kayuhan. Pero sa tion sang kampanya, sus grabe. Pwerte nga mga pasikat, amuni, para sa bayan, no? Para sa mga mahihirap na mga Pilipino. No? Amo ning ginatanyag nga kausa, pero pagdaog, sus, duwa ay lang maan. Magwa naman, kung lapit naman ang eleksyon, hala, bira-bira naman tapagitang gilas. Pero kung why gani, eti pulo pa huway ka, kaya tapos ka na, daog ka na, why lang niya. So muna, we have to be very careful sa sina nga mga ginapamutang naton sa pwesto. No? Makabuli, gidya bala sa aton. Gapakigbato sa kausa. Hindi sa ila kaugalingon niya nga kausa. Iyari na ang aton mga sister stations, Bombo Radio, Western Visayas. Welcome and good morning! Morning! Kamusta? Daw namin yung home sang Bacolod kay GCQ naman sila, Bacolod. Ang Bacolod do medyo kwanggedo last ayang yuhom namon kay kapilit kami sa GCQ HR. Naunahan nyo pa kami Bombo Richard Panaog. Ang amon nga quarantine classification sa syudad sa Bacolod, General Community Quarantine with heightened restrictions. Sige, pondo kami na lang yakag sa kapis ang nabilin sa GCQ HR. Kamuya, naga-General Community Quarantine kamuya. Pero ang Negros Occidental sa gihapon nakadya sa idalom ginpahamtang sa National Interagency Task Force sa General Community Quarantine. Ang isa lang gid na diriya kay ti makakayumyum ang mga Bacolod no kung Negrosanon or kung maghalin man dira sa inyo kinanglan magpabacolod or panegros kay ang province of Negros Occidental na una na to sila pagwa no sang ginaalaw na nila balaia ginaalaw na diri sa province ang mga fully vaccinated Bombo Richard, Bombo Radio Western Visayas mga magasulod sa amon sa Negros. And kagabi si Mayor Bing Leonardia nagpagwa man sa Executive Order number 49, an order declaring amended travel documentation for travelers bound for Bacolod City. Botang balon gin-amend kay sang halin sang tilikdan mayari ni siya nga dapat i-require gidya bala ang negative RT-PCR test result within 72 hours. Kung din ka man mahalin, Manila or maski dira lang niya sa Panay, Abe. But this time, kung fully vaccinated ka, Bombo Richard, Bombo Radio Western Visayas, pwede ka na diri kasulod. And may ESPAS ka, may health declaration certificate ka, do medyo hapos-hapos na, no? Hapos-hapos na ang sitwasyon no sa amon diri. Kag subong man sa lugang namon ang ginano lang gid ginugtasan lang gid diri kagabi ho Bombo Richard, Bombo Radio Western Visayas nano man yang plastada nga may 48 anyos nga lalaki traveler halin dira sa inyo sa istansya Iloilo. Naglabay siya sa pier nga wala siya sang RT-PCR test result sa nagabot siya sa Bacolod, no? Si sir nagpositive. Ano man niya nga pagkaimtang, nagkanto pa siya sa naglaptop sa sang ramag niya, nagkanto pa siya sa DFA, nagkanto pa siya sa iya nga mga relatives sa Barangay Filisa, ginugtasan sa sang Emergency Operation Center, nga may mga nakalusot nga amo sina,
dapat tika hapon to wala pa man niya nagpagwa sang EOs Mayor Bing nga pwede na kung may fully vaccinated kati naghingagaw gid siya. Nagtabok gid siya diriya sa amon, Bombo Richard. Amo ni mga balita namon diriya sa may syudad sa Bacolod sa bugos nga probinsya sa Negros sa Occidental. Balik sa imo, Bombo Richard. Nalutsan ka mo siyang taga Iloilo, ha? Ngayon, ito balikan na karon. Check pa natin karon koneksyon ta. Bombo Radio Rojas. Rojas, welcome and good morning. Good morning, Bombo Richard. Ang mga aga, Bombo Radio Western Visayas. Ang amon din man tayo pang mga balita sa bugos na syudad sa Rojas sa probinsya sa Capiz. Una ka na sa latest sa COVID-19 update. Kahapon, sa ginpagwakad dapat ng Capiz Provincial Office. Kadugangan ng amon din nga probinsya sa 44 ka mga panibagwa nag-positibo sa COVID-19. Naka-recover man ang 65 pero na-record man kahapon na adlaw ang duha ka mga dugang na nagkalamatay bangod sa COVID-19. Sa kabugusan, 8,949 na. Alam mo din nga ng total confirmed cases kasi ini nga numero ang mga nagka-recover nagdangat naman sa 8,049. Amon din nagkalamatay 421 na. Kagaamon sa mga active cases nagalabot na sa 479. Speaking of sa amon na province, kahapon sa ginpagwa nga statement, no, organisasyon sa IATF, ti pareho sa Bacolod, upod kami na sa Bacolod nga, ara sa gihapon sa General Community Quarantine with heightened restrictions. Kaya man, naman ni posible, kaya man, delay-delay nga nababaton dahil sa IATF ang mga records, nagliga na binula, naga 700, 600 na among active cases, posible, among na rason, kung naman na, nakapagdalang kami sa gihapon sa GCQ with heightened restrictions. Ito naman din yung balita, update, bago ang Western Visayas sa sining siyang katuig na babae nga si ginaligar, ginimuslan sa mga sultarito man, no? Nakaupod niya sa ilingan, dahil sa banwa sa Pilar. Kung sa tinggan niya, tabuin ng insidente sa bulan payas ng Setyembre, pero uli na siya nagsugid sa iyang kilala, gintundaan lang iniya iyang tiya, no? Sining ni alias Ann, siyang katuig na babae, gintundaan niya nga 19 anyos na tiya, nga ginhimuslan gani, ini si alias Ann. Gintudlo naman to, kung sino yung kaupol sa ilingan, kay man, damo sa yung question, no? Nag-inom na siya ining siyang katuig na babae pala, no? Kita sa tuya siyang katuig at ang edad, hudlot pa aton dira ang mga sipon kag anong pakita, naga-Chinese garter. Pero si alias Tanya, naga-inom na sa nakahulubog na ilunola. Pagkilala na sa iya, tiyan mo na yung damo o barkada, mahilig magbarkada sa mga kalalakinhanan. Kato na sunod diri kay alias ginhimustan gani siya sa mga solatirito. Apang nagwa sa medical examination, no? Bombo Radio Western Visayas nga old healed laceration niya ang nakita sa iya nga kinatawo. Masubo-subo niya balita, no? Kung ginikanya nga sini ang nakahibalo nga daan, masakit kaya man siyang katulig na babae, nagwa sa medical examination niya, old healed. Kumbaga, nagtali na yan, no? Madugay na, natin yun posible, naangkol ang iya siniya pagkababae. Ang natabugan niya ining ginaaligar na pagpangimulo siya, panindugan man diri sa ginikanan sa mga solterito, nga wala sa natabo nga pagpanghimulos. Husay naman ni sila, no? Gipakamayon na lang siniya ang campus, yung babae, sining minor de edad nga pahuli na lang siya kay man, taga-dirang iya nga tatay, Bombo Radio Western Visayas, dira sa may bansang Iloilo. Nagkadto na siya diri sa Capiz, sa tiyon nga libratong pandemic, gil kay naalangan na diri, kag diri siya galing pa-custody sa iya nga, 19 anyos nga tiya, nga nagatrabaho man. Kaya na doon wala gid masalang tutukan ang among nga bata. Kaga sa itong natabo man bala nga, kay man daw sa kauso, kung hindi scam ang halabo diri sa among
biktima nagbusong na to ang ila bata aral niya sa poder sang lalaki. So far, mga po ng mabalita din sa ang bugot na sulat ng Hasod, probinsya ng Capiz by Simo Bombo Richard. Salamat kid Bombo Radio Rojas. Check man natin karon Bombo Radio Kalibo. Kalibo, welcome and good morning. Mayong aga, Bombo Richard, Bombo Radio Western Visayas, mga dalagpuan namon diri nga mga balita diri sa amon sa probinsya sa Aklan Banawasang Kalibo kag sa may isla sang Boracay. Sa isla sang Boracay, ginpayag diri sang amon nga Malay Tourism Office, no, kumpiyansa sila nga mas pang magataas ang tourist arrival sa isla sang Boracay matapos nga ginpasugtan sang Interagency Task Force on Emerging Infectious Diseases nga makabiyahe ang pamatanon kag mga senior citizens nga fully vaccinated na sa National Capital Region. Kag of course, isa pagid of course sa ginapanan-aw sang amon nga Malay Tourism Office ang liwat nga pagpaidalom sa probinsya sang Aklan sa General Community Quarantine. Tigin na pabutyag sang Malay Tourism Office nga mabahol ang epekto sini sa turista nga magabisita kag syempre sa mga ginapatuman nga travel restrictions. Kaya based sa latest nga datos sang Malay Tourism Office sa labanan sa mga nagabisita kag majority gid Bombo Radio Western Visayas nga nagabisita sa isla sang Boracay ang magpamilya nga halin sa National Capital Region. Kag of course ginkalipay man sang Tourism Office ang pag-aproba sang point interzonal travel sa mga taga-NCR nga may edad 18 years old pa na ba, kama naman 65 years old pataas kag mayara nga mga comorbidities kag ang ini nga mga nagabusong Bombo Radio Western Visayas. Samtang dugang namon diri nga balita, ginpayag sa Police Regional Office 6 nga nagnaba ang crime volume sa bilog nga Western Visayas sang 19% magalin Enero hasta Agosto. Ini ginpayag ni Police Lieutenant Colonel Arnel Solis, ang tagapagpamabas ng Police Regional Office 6 ang PRO6 sa tubang sang na-experiensyahan naton nga COVID-19 pandemic. Ini bangod sa mga presensya sa mga border control checkpoints kag of course implementation sa curfew, liquor ban kag iba pa nga mga ginapatuman nga paghugot Bombo Radio Western Visayas sa mga seguridad nga ginapatuman. Of course, naba ang ini nga mga homicide, murder, physical injury, ang robbery, ang theft, kag carnapping, kag rape, Bombo Radio Western Visayas. Pero, ginapabutyag, Bombo Radio Western Visayas, daw medyo nagtaas sang kiri, may pagtaas sang kiri, sang carnapping, no, partikular sa mga motorsiklo. Samtang sa dugang pagidnamon diri nga balita diri sa amon sa probinsya sa Aklanbaw diri sa may Banwa sang Kalibo, isa ka pulis kag isa ka public school teacher ginkasuhan sa concubinage kag adultery, Bombo Radio Western Visayas, matapos nga sila to nadakpan ini nga teacher nga may kabit nga pulis na nasurpresa ang ini nga mister sang teacher nga isa ka OFW kay siling niya mapuli siya, isurpresa niya ang iya nga pamilya kaya may bata ni sila Bombo Radio Western Visayas. Wala niya ginpabalo nga magapuli siya diri sa probinsya sang Aklan. Si pagpuli niya siya ang nasurpresa kay nabalaan niya nga mayara kabit nga pulis ang iya nga misis nga isa ka public school teacher. Nadakpan gid sila sa isa ka boarding house man diri sa may Sila Serna Street, poblasyon Kalibo. Kag based sa amon diri nga pag-imbestiga nga ang ini nga pulis Bombo Radio Western Visayas inigali isa sa involved nga police officer tong may kaso bala nga hazing didto sa may bahin sang Burwanga, no. Isa siya sa mga pulis nga ginreklamo sang kapareho man sini nga police officer. Sa subong wala pa sang pagpahayag ang amon diri nga Aklan Police Provincial Office kung ano ang ilang nga pagahimuon sa nasambitan nga police officer. Amon ni so far mga dalagkuan namon nga mga balita diri sa probinsya sang Aklan Banwa sang Kalibo kag sa may isla sang Boracay. Balik sa imo
Bombo Richard. Salamat din, Bombo Radio Kalibo. Mga balita dari sa amon sa probinsya ng Syudad sa Iloilo. Di subong tidamo na lipay, kaya na kami sa idalon sa General Community Quarantine. Pero mas nami nga based sa sining restriction nga dapat sundon gid ang mga establishmento komersyal nga may mga safety seal certification kay mas nagadamo ang kapasidad asang isa ka establishment nga madugangan ang ilang client, madugangan ang ilang sini nga mga nagakaon na bidra o nagapamakal dira. As long as may ara silang safety seal certification, kag mas maayo pa gid nga fully vaccinated ang mga tawo nila. Kahit kung tagan kada pareho sinadri, kung allowed ka nga 50% sa dining capacity, kung fully vaccinated na, pwedeng madugangan into 70%. Amo ning bintaha kung may ara ka nga safety seal certification, kag fully vaccinated ang imo sini nga tawo. Sa dugang pagiging mga balita, ang Commission on Election Region 6, kung ano nakasaad sa lahi about sa substitution of candidates, amo na sundo nila. Kahit ginaduso, subong ginaduso, subong sang pila ka mga congressman nga dapat dulaon na lang ini ang substitution kay daw ginahimo malang nila nga diskarte para sa ila pa politika. Dumduman ko sang nag-file ni si President Duterte, sila hindi magpanagan presidente, bangon sa substitution, amo ang nakapadahog sa iya. Di Santo Directo ni Wilfred J. Balisado, Director sa Comelec Region 6, maulat pa sila, tali duro-diretso na ni ang ilang paglista sa mga ngalan sa mga kandidato, pero mahulat pa sila sang substitution antes i-finalize ang name sa mga kandidato sa substitution hasta pa November 15. Sa dugang pagid nga mga balita, ang ginaistoryahan sini karon angot sa Panay Guimaras Bridge na ginaplastar na nga engineering design posible by October 2022. Ang construction sini 2025 kag ang 2030 ang completion niya, no? Ang pagkompleto ang completion niya amo ning ginaistoryahan subong with the National Economic Development Authority kag pila ka mga senador. Senate Minority Leader Franklin Drilon gani nagambal dismayado siya matapos niya term sa Senado ay pamadala ang Panay Guimaras Bridge. Siling niya nakulangan sa paghatag atensyon sa gobyerno nila sa sininga proyekto. Kahit sa ligat siling China mauyat subong Korea naman mga 187 billion ang pondo. Sa dugang pagid nga mga balita, mga unvaccinated nga mga tawo nga kung gusto nga magkadto sa patio sining palabuton nga pizza 1 o pizza 2 sa Nobyembre or social stay, ang mga unvaccinated nga mga tao pwede na magkadto temprano kay kon mag-abot ni ng tiyempo ang laban-laban na matabo sinadri pangitaan sila sang vaccination card antes magsulod sa patio kag mag-present sa nila sini nga ID. So subong pa lang pwede na sila to kabisita sa ila sini nga himata. Sa dugang pagid nga mga balita, duha ka pulis sa probinsya ng Antique ginaimbestigaran karon matapos yung ginaligar na nakit sa minor de edad. Nalabayan nila minor de edad ang isita nila siling daw gisakit kuno nila pero ginaimbestigaran ini ang ining nasambit nga kaso 14 anyos ining lalaki nga nagabisikleta ining involved Sanday Police Corporal John Alfred Salvador kag Police Staff Sergeant John Paul Tabalanza. Santo sa epe daw ka wild kuno to sa bata, that's why nga kuha nila daw ka unruly abis ang bata, that's why nga amo ni ang natabo. Sige na depensa nila inyo sa investigation sa Police Regional Office 6. So far amo ining mga balita diri sa amon. Paano nga nalutsan ka mo sang taga Iloilo, Bomboan, wagin ma-chekyar maayo dira sa Puerto Bacolod. Amo na gani, Bombo Richard, amo nang dako nga pala makutanon subo nga paano man kami amo niya nga nalutsan. It could be nga hindi lang ini siya pero kadamo na sa mga kaso nga
ano ni gani pagtawag, Bombo Richard, nga pwede lang niya gali yung iban. May mga informasyon kami, nagguluwa kahapon. May mga informasyon nga patapos ni madakpa ng isa ng 48 anyo sa rin sa inyo sa Estancia Iloilo. Nga may araga pa kuno-kuno lang yung gasakay na bla sa mga tracking na, nga mga deliver diri pakanto bi Negros or Bacolod. Pakuno-kuno lang do ano sila, helper da sila or kabahin na sila sang trip. Ate, ayos dayon, makatabok dayon. Tiyan mo nang masubo, no? Kay ang ini pagidyan, 48-year-old, dalhin dira sa inyo, duway man siya guro kapugong sang lawas yaya, nga nagtabok sa diriya sa amon sa may Bacolod, nagpanghakro yung mga daan mga kauturan namon din, ano man yung ang Iloilo, GCQ na kami GCQ HR, tapos why pagidya sang kooperasyon subong. Pero ang pamangkot namon Bombo Richard, kay ti, sa mga fully vaccinated diriya sa amon, i-allow na ang like mahalin dira be nagatrabaho da sa Iloilo pero taga Bacolod ti makapauli na diri basta fully vaccinated siya no hindi na kinanglan ang negative RT-PCR test kamo dira ma-allow naman para do kanami man do ka sulhay na gid sa aton nga sitwasyon Bombo Richard. Way pasang ginplasta diri nga executive order nga bag-o. Pero ti way man na problema kung panugutan ni Simo nagaka-operar man na kay we are one in Panay mo. No, isa man lang kita di ti kon magbukas na dira sa inyo kag mag-open na kag amo ni kataway amo ni kasulay ang mga pasahero nga makakanto dira why not kay hindi ina maakomodar kay hindi ina mapasugtan sang Iloilo. Amo manitani no sa amo sini nga senaryo ang abi ko gani kay nang ginlangoy lang alin sa istansya pa Bacolod ikon amo sining matabo pareho sa amon diri may padlagan to sa member to sa Balasan sining ma-file siya pero nagagwa siya sa quarantine facility tanong gusto naton sining matabo laptahon ta ang pag-positive sang COVID-19 Rojas. Doon bukas mayag man na, no, Bombo Richard. Pero sa mga no, sa speaking of status din sa quarantine classification, doon na baliskad lang pala, Bombo Richard. Sa doon, ECQ kamudura, kami diriya, GCQ, ay subong nga. Kami naman ang GCQ with heightened restrictions, kamudura GCQ na, Bombo Richard. Di kay base ang rason sa tong pagtipon balas ang nag-file na sang COC da sa inyo kay daw medyo mainit-init gid. Sang nadigan do damo pa to nga mga wali kag damo pa to nga mga istoryanay antes pa man to mag-file sila sang COC. Pero sa amo na at least daw ginabutan kami sang tunok di. Amo sa ano bala nga may nagabantay sa imo sa border. Magluwas na pagkanto mo sa kabarangayan di ka man kalagaw sa mga bukid kay irabantayan ka man sa barangay kag kon tourist ikaw or manog bisikleta ikaw maglagaw to sa ilang lugar hindi kanila pagpasugtan. Ayo niya kay kon maglililigwa na isa na lang ni aton tuyo nga mapanubo nga pamadubok pag ang kaso sa COVID-19 di bla kalibo. Amo na gid Bombo Richard, Bombo Radio Wasam Visayas ang gina-aim nung sang laban tanan nga mga probinsya diri sa Wasam Visayas amo na gid ang ginapangamuyo nga magnaba ang cases kag of course ang ang vaccination, ang pagbakuna ini ang dapat nga padasigan sang aton nga gobyerno no. Kaya bal ko nga ni dire mayara nga naga-request nga ang mga nagasulod diri sa amon sa isla sang Boracay nga hindi na bala required ang RT-PCR test sa mga nagasulod nga mga turista. Ang problema gani Bombo Radio Wasam Visayas kung paano nila inahimuon kay man ang mga vaccination card nga ginisyo pwede ni nga piki-on dapat may sistema no kung papasugtan nga wala na mga RT-PCR test dapat may sistema kag isa lang dapat ang sistema nga ginasunod Bombo Richard. Amo gina dapat na matabo. Bako lapit-lapit lang kamo di sa syudad sa Iloilo. Tani nakabato naman kamo bakuna. Ang bakuna diri sa syudad porti kadamo nakadabot na to sa Banwas ang konsepsyon sa pangatag ni Mayor Jerry Treñas. Dapat kuno may gahod mo kay kun wala gahod hindi ka matalopangdan. Kundi diri sa syudad aggressive ang kampanya sa pagbakuna. Ang probinsya subong amo man ka barangayan sa Kabanwanan ginapang sulod-sulod na kag ginapang bakunahan ang mga pumuluyo. Pero hindi talaga mo pagbalikan. Salamat kayo sa aton sa
Alright, sige. Salamat gid Bombo, Radyo Western Visayas. Suway naman kita iya mga kabinaminabirin nga tiyempo. Standby na ha sa pagpangalagad sa Bombo News and Views Morning Edition. Mangin kaupod ninyo si Bombo Mary Divine Grace Coelho kag Bombo France Andrew Burgos. Sa gihapon, ako ang inyong alagad, Bombo ang Sindol Sorilla para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Ako si Teresita Miket, nagapuyo sa Porok Santol, Barangay Mandalagan. Nagkadto ako diri sa stasyon sang Bombo Radio. Gipaislan ko ang radyo kay tungod nga isa lang ka istasyon ang ako nabatian sa RMN, Radyo Agong. Hindi ko kasaw kay tungod nga isa lang ka istasyon ang ako nabatian. Halin sa una mamatigid ako, bata pa ako sa Bombo Radio na kami kay taga diri kami tumandok sang Mandalagan. Kag madamo nga salamat sa tanan-tanan kag nakahatag siya sa akon sangkas nga 1,000 pesos. Makabulig ini sa akon maintenance, adlaw nga tanan. Madamo nga salamat sa Bombo, sa staff sa Bombo Radio. Natandog gid ako nga nagtulo man ang akon luha sa pagpasalamat. Ang 1,000 makabulig ni sa akon, ibakal ko sa akon maintenance kag akon man pagkaon. Bilang isa ka nanay nga gapanglabada lang, subong wala na ako trabaho tungod nga pandemic, hindi na ako mabaton kay tungod may edad na ako. Amo na nga nagpasalamat ako sa Bombo Radio nga bulig man ini sa ako na ginatag nila nga kas nga 1,000 kag may ara pa ako transistor radio na mariso-liso ko man kag sa ila man ako gapamati sign on sign off. Madamog nga salamat. Basta Radyo Bombo number 1. Nakahibalo-bala kamo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaron sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radyo. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad Monsignor Felix P. Pasquin nga padayo nga nagaagda sa inyo sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sa Bombo Radio kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat.
Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka importante. Apang, antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang, pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig, sa bahayan sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga may ara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones. Paguyod ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 1 minuto ang nakaligad sa takda nga sa aga. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Pilipinas, maayong aga! Welcome sa Bombo News and Views Morning Edition sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Adlaw sa Webes, Oktubre 14, 2021. Kagkaroon sa ito na nga mga Pangulong dinalano na kita sa mga nagapangulong nga balita lokal. Syudad sang Bacolod, magapabilin sa General Community Quarantine with heightened restrictions. Tubtub sa katapusan sang Oktubre. Negros Occidental, yara sa General Community Quarantine. Fully vaccinated travelers, hindi na kinanglan nga magpresentar sang negative RT-PCR test result o kung magsulod sa Bacolod. Proposed budget sa Negros Occidental sa masunod nga tuig napasa na sa sangguniang panlalawigan. Anay miyembro sang PNP nga may 6 ka criminal cases arestado sa syudad sang Kabankalan. Mayor Isko Moreno magapabakod sang The Hague ruling kag international law sa issue sa West Philippine Sea kon magdaog bilang presidente. Samtang sa mga nagapanguna nga balita national, mandatory nga facility quarantine sa mga fully vaccinated travelers na gikan sa green countries gindula na sang gobyerno sang Pilipinas. Masobra 12,000 ka COVID vaccines nga nabaton sang Pilipinas, wala nagamit. Ched may patag angot sa pagbalik sang face-to-face nga klase sa kolehiyo. Catholic Bishops Conference of the Philippines nagatanyag sang undas online para sa mga hindi makabisita sa sementeryo. Sa mga nagapanguna nga balita international, misteryoso nga balatian sa mga empleyado sang US Embassy ginaimbestigaran. Balita sa negosyo, transport group sa Negros Occidental nagapanawagan sa mga kongresista nga i-hold anay ang buwis nga ginapatong sa produktong petrolyo. Balita sa inampang TNT nagakinahanglan sang isa na lang kadaog agud makasulod sa finals sang PBA Philippine Cup matapos ginlutos ang San Miguel Beermen. Balita sa entertainment, pambatos ang Pilipinas sa Miss Intercontinental 2021 nabiyay na padulong sa Egypt para sa pageant. Kag sa balitang espesyal, meteorite nagtupa sa ulunan sang isa ka babayi sa British Columbia. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 4 minutos lang nakaligid sa takna ng Zaga. Ang aman na pag-abi-abi sa inyo din mga mga bahin sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental nga nakatutok na nagapamati diri sa DYWB Bombo Radio Bacolod 630 kHz sa lilizuan sang inyo mga radio kag sumungman sa mga nagapamati kag nagatanaw worldwide pagi sa Facebook Live sa Facebook fan page sang Bombo Radio Bacolod. Kagkaron sa mga detalye na sang mga
balita kaupod sang inyo mga tagbalita. Bombo Franz, Andrew Burgos. Kag Bombo Mary Divine Grace Moreno Cuello, una kita sa mga detalye sa nagapanguna nga balita lokal. Magapabilin ang syudad sang Bacolod sa General Community Quarantine with heightened restrictions, samtang magapabilin man sa GCQ status ang Negros Occidental tubtub sa katapusan sang Oktubre. Kahapon ginaprobahan na sang Interagency Task Force ang rekomendasyon nga paidalom sa Alert Level 3 ang National Capital Region o NCR humalin Oktubre 16 tubtub Oktubre 31 tuig 2021. Epektibo Oktubre 16 tubtub sa katapusan sang bulan, igapaidalom sa Modified Enhanced Community Quarantine o MECQ ang Apayao, Kalinga, Batanes, Bulacan, Bataan, Cavite, Rizal, Laguna, Naga City, Zamboanga City, kag Zamboanga del Norte. GCQ with heightened restrictions ang Abra, Baguio City, Ilocos Sur, Pangasinan, Cagayan, Isabela, City of Santiago, Nueva Vizcaya, Quirino, Quezon, Batangas, Bacolod City, Capiz, Lapu-Lapu City, Negros Oriental, Bohol, Zamboanga del Sur, Misamis Oriental, Cagayan de Oro City, Davao del Norte, Davao Occidental, Davao de Oro, Butuan City, kag Surigao del Sur. GCQ status naman ang sa Ilocos Norte, Dagupan City, Ifugao, Benguet, Tarlac, Lucena City, Occidental Mindoro, Oriental Mindoro, Puerto Princesa, Marinduque, Albay, Camarines Norte, Aklan, Antique, Guimaras, Negros Occidental, Iloilo City, Iloilo Province, Cebu City, Cebu Province, Mandawi City, Siquijor, Tacloban City, Zamboanga Sibugay, Misamis Occidental, Iligan City, Davao City, Davao Oriental, Davao del Sur, General Santos City, Sultan Kudarat, Sarangani, North Cotabato, South Cotabato, Agusan del Norte, Agusan del Sur, Surigao del Norte, Dinagat Islands, Cotabato City, kag Lanao del Sur. Igapaidanom naman sa MGCQ ang nabilin nga mga lugar. Hindi na required na magpakita sang negatibo nga RT-PCR test result ang mga biyahero nga fully vaccinated na batok sa COVID-19 sa pasulod sa Bacolod. Kagabi, nagpagawa sa executive order si Mayor Evelio Bing Lunardia tuloy sa amended travel documentation para sa mga biyahero nga magasulod sa syudad sa Bacolod. Ang mga returning residents nga fully vaccinated na batok sa COVID-19 kag nakabaton sa ilang second dose, masobra duwa ka semana na ang nakaligad ang sarang na makasulod sa syudad apisar nga wala sa negatibo nga RT-PCR test. Dapat lamang nga magpresentar ang mga ini sa point of entry sa online backtrack registration, online health declaration, S-Pass travel coordination permit kag valid personal ID. Tanan nga mga biyahero nagikan sa Panay Island kag Guimaras nga fully vaccinated na batok sa virus ang hindi naman kinanglan sang negatibo nga RT-PCR test. Agod makakuha sang S-Pass, ang isa kang fully vaccinated nga individual lang dapat nga magpresentar sang COVID-19 vaccination card o kung certificate kagin issue sang isa ka legitimate vaccinating establishments, lokal man o kung foreign, o kung certificate of quarantine completion nga nagapakita sang fully vaccination status sang biyahero nga gin-issue sang Bureau of Quarantine. Samtang sa mga hindi taga Bacolod, suno ka Emergency Operations Director MAng kinanglan nga magpakita sang VaxCert o kung vaccination certificate nagikan sa Department of Information and Communications Technology